komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5, Ono Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Salawat na babagyohon nga hapon sa inyo tanan, Luzon, Visayas kag Mindanao. Yara kita sa espesyal nga edisyon sang inyo sa nga palatuntunan. Action Reports After Edition. Magtuto kita mag-aksyon sa pagbantay sa sitwasyon sa pungsod sa Pilipinas, sa mga rehiyon, sa mga kaprobinsyahanan, sa mga syudad, sa mga munisipalidad, kapanaog sa mga kabaranggayan, sa amat-amat nga pagratsada na sang Bagyo Odette. Taran ang sentro sa balita dali nakatutok. Mapa Luzon man, Visayas o kon Mindanao. Aton lebaloon, isa-isa kag himay-himayon naton ang sitwasyon sa nagalain-laing nga mga lugar, partikular diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Standby ka mo daraha kay damo-damo na sang mga lugar. Ang baha amat-amat na nga nagasaka. May mga ginpang bakwit na mga kaaksyon nga mga persona may mga dala naman nga natumbahan sang kahoy. May duta nga amat-amat nga nagahumok pawhalonggid. May ara naman sang balay. May balay nga nagahilay. Pati ang baybayon naton, ang balod, hindi na magwantang kabasogon. Alunggid ang ulihing report sa pag-asa mga kakson, ang Bagyo Odette nag-landfall sa bantog nga tourist destination sa Siargao Island dito sa Surigao del Norte. Mga alauna imedya ang takda kay na sa hapon. Ang siling sang State Weather Bureau ining bagyo nag-landfall pagid ikaduwang bes. Alauna imedya kay na naglandfall siya sa maya Siargao, Surigao del Norte. Mga alas 3 ang hapon liwat nga naglandfall dito naman sa Dinagat Islands. Sumong nagapakadto ini sa makakson sa Southern Leyte. Karon naman sa gabi mag-aagi siya diri sa Western Visayas. Amo ni ginakabig pinakamabaskog, kusog nga bagyo sa mga bulan sa nga Disyembre sa nga tuig 2021. Baskog ang ulan nga dalon siri kag hangin. Hasta pa ni sa Sabado sang aga, malawig-lawig ni. Amo nang gina-forecast makakson porte may ara sa ginatawag nga milagro. Ang puwersa ni Odette ang may kabaskogon nga pagbalbal sa hangin nga 195 km per hora malapit sa sentro. Kaga pagmadlo sa nga tubtob 240 km per hora. Ang halit sa may ara sa sobra 45 mil na ka mga tao
Sa Visayas kag Mindanao, way panalabot ang Luzon. 45,000 na ang ginpang bakwet makaksyon sa mas hilway nga lugar. Ginbakwet sila sang way pa maglandfall si Odette kay na sa hapon. Mas maayong temprano sang sa maulihis tabtaban kag maalang-alangan bla. Ang subok kag medyo kululbaan diri kay kadamo sa mga lugar. Ang aragin pa idalom na sa storm warning signal. May ara sang ginpaidalom na sa signal number 4. Dari sa ato makaaksyon toto kita, diin kita nga signal. Damo-damo ang mga lugar dari sa Negros Occidental. Ang napaidalom sa signal number 3. Ang signal number 3, southern kag central portions sang Negros Occidental. Ano ini nga mga lugar? Calatrava, San Carlos City, Don Salvador Benedicto, Ciudad sang Talisay, Silay City, Bacolod City, Murcia, Bago City, Valladolid, Polopandan, La Carlota, San Enrique, La Castellana, Moises Padilla, Pontevedra, Hinigaran, Isabela, Binalbagan, Surad sa Himamaylan, Kabankalan, Ilog, Kawayan, Kanduni, Surad sa Sipalay, kag Banawasang, Hinubaan. Taugin na amat-amat yung ganda si Potni. Ang kalaban ng mga lugar diri sa Negros Occidental makaakson. Kagin pa idalom sa signal number 3. Ang isa pa naton katalalo pang dondri ay ang US-based Joint Typhoon Warning Center, ang JTWC, Joint Typhoon Warning Center nga nakabase sa Estados Unidos, nagsiling mga kaaksyon ang ining Bagyo Odette. Ara na sa Category 5. Di magsiling kita Category 5. Super Typhoon ina sa magkakson. Super bagyo sa. Di kaduwa na ni mag-landfall sa Rasaling tara. Alaw na imedya kay na dito una sa may Siargao Island. Sa may Surigao del Norte. Ikaduwa las 3 Jes nag-landfall sa Dinagat Islands. Ato ni Balaon naka-standby na ang ato sa ring mga aksyon na unit reporters sa saligid ng mga tanion dari sa Maya Surad sa Bacolod. Ang ato sa ring patrol with action na Jan Diaz. May mga lugar na nga ginpadulungan kag mayara sang ginpang-evacuate na. Nga mga persona ginsaylo sa masiluway nga lugar. Standby sa ato sa ring mga kaaksyon din mga bahin sa kalibutan. Din mga bahin diri sa Puso, Pilipinas. Ang DYEZ Action Radio Bacolod may ara sang special coverage sa siring pagtutok ta sa Bagyo Odette. Ang ato siring patrol sa southern, sa northern Negros, Magalambiyong, Dugay-Dugay. Kag ato siring mga aksyon na unit reporters dara sa may 3rd District sa Negros Occidental, Talisay City, Ibe Magaluna, Murcia, Victorias. Para naka-standby si Action Arlo Ticar sa 2nd District naman sa Cadiz, Manaplasagay kag Cadiz, Manaplasagay. May mga lugar naman yung padulungan si Action Roger Gotib sa 1st District, San Carlos, Escalante, Calatrava, Tubuso, Don Salvador Benedicto. On standby naman si Action Nelson Patienyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dili kita unahon na ito maka-aksyon sitwasyon sa pila ka mga lugar sa syudad sa Bacolod. Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Sa patrol aksyon dyan, please come in. Hello, no. Okay, balikan tayo sa aksyon na Jan Diaz sa Rigayong Matanion. Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Sa oras nga 5:09, baw grabe gatupa kag daw way nauntat pa tupa sang ulan ni. Adre sa may surat sa Bacolod kag gapati kita nga likop ni Bugos nga Negros Occidental. Aksyon dyan, kamusta area mo subong? Action na mahal bago ginamang, no? Naka-istorya kita sa administrative officer sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, yung government is monitoring
Pero in terms sa lakat sa panahon diri sa syudad sa Bacolod, sa gapon nagabundak ang ulan sa tanang nga mga lugar, halos sa tanang nga mga barangay kag syudad. Perting bayos ang ulan kag sang hangin, perting pagmadlos aksyon na Marlon at Wabatsagan. Ilabi na sa atong pagbisita kay nga dito sa area sang Magsungay, sa barangay Singkang Airport, ang nasaksiyan kag nagtuan kinaton. Gahi nga gawa pila ka mga mananagat nga makuha nila ining pila ka mga pump boat o mga sakayan nga mapatakas nila Blackson Market ila diri sa Balacan ila na nakita na perting pagbayos ang hangin kag mo na perting kadagko nga mga balod sa kadagatan aksyon o kusaybayon aksyon na Mar. So susubong naman nion diri sa syudad sa Bacolod perting ang ulan gyapon. May mga salakyan pa man nga nagabiyahe pero hindi na kumparar mo sa mga regular nga adlaw nga maraming panahon nga damo-damo. Subong hapon do kajupay gid sa mga pasay nga jeepney nga nagabiyahe man gani ginabisuhan ang tanan naton nga mga kaakson nga kung pwede sila temprano makapauli sila tag sa mga lugar hingagaw gid sila kag temprano nilang pagbiyahe aksyon maragod nga malikawan nga madilatar sila no sa pag mga kaakson madilatar sila nga biyahe madilatar sila sa ilang pag pauli mga kaakson. Susubong mga tanion man nakuha nato sa update ang DRRMO 24/7 naman ang ilang operation na lakit ng ilang admin office. Duwa man sila ka-shifting. Inagod nga masiguro nila nga na-monitor nila sa husto ang mga lugar sa palibot sang syudad sang Bacolod. May mga development update sa mga gitang evacuate. Kaya may ara na ginagson Mar, area sang Barangay Alihis. Nagin-evacuate na sa Dalom Sang Taytay. Doon lang nag-i-start sa likod sa Bacolod Memorial Park. Usually, amugin man na sila masaming nga ginapang evacuate basta masuling panahon kag nagataas sa level sang mga tubig sa suba. So ginapang evacuate na sila action Mar. Karakit man ang area diri sa Barangay Singkang Airport nga daw as of broadcast time mo may pinakadamo ang gipang evacuate kay ti initial report kay na tatlo ka mga purok mo may mga pamilya dito nga gin preempt kung gipay dalon sa preemptive evacuation para masiguro nga hilway sila kag hindi sila mabahaan, hindi sila maipit o kung hindi makagwa bala sa tiyon nga magtaas sa libas ng tubig sa mga lugar. Inigit una nila nga pang evacuate action Mar mga area nga suki na o kung masamay na basta maginulan nagataas gilo ng level ng tubig. So manigit ang una nila action Mar inigit ang sunod nila mga areas nga nagatines sa mga low-lying mga lugar. So kaangay sa mga kilid ng baybay, mga shorelines kag iban pa. Kaya ang problema diri kay na nagkatukit sa may barangay Magsungay may mga residente dito nga ang ilabalay aragid sa bala o kung sa shoreline din mismo hindi sila mag-evacuate pa sila diri kinakabalak ang mga gamit sila puroy na istorya ganin nato na pinakamaw na nagad kay na ang nabantayan ng ilanay kay titugtog na maayo pa man ang kondisyon kay lakas ng panahon hindi pa magidamo sila nakataas sa ng tubig bantayan nila ang sitwasyon dito kay bukod nila ginakabalak ani nila mga sakayan bala nga base magkaraanod o kung madalas ang mataglagko nga balod aksyon na Mar no sa padayon na nga paglibot in terms ng nagabaha ang area do to expected naman na siguro labi na nga do wala gauntat gid ang pagbunok ka ulan pero mo lang naginalan taw lang naton nga hindi gid tanto magtaas sa libas ng tubig sa mga dalanon para gyapon padayon nga makalambihong ang aton nga mga ka-aksyon no. So far action Mar amo ang pinaka-latest update dugay sa aton nga pagbalik report ipabati naton ang aton nga interview kay Ma'am Bernadette Montelibano, ang administrative officer sa pagkatagida sa pinaka-latest nga update sa lakat ng panahon. Update action Mars sa mga sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod ged kag ang amuman ang mga preparasyon sa DRMO kag panugyan diri nila sa publiko action Mar. Sa gihapon naman ang pinaka-latest update live diri gikan sa area sa Bacolod City Disaster Reduction Management Office o kung DRRMO. Report gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa totonan nga mga ka-aksyon sa ding kamang bahin sa Pinas. Labaton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Salamat aksyon John. Alas 4:50 ang tagna sabong hapon ang sentro sang mata sering Bagyo Odette. Nag-ikatatlo na siya landfall. Katatlo nga mag-landfall na. Dito sa may vicinity sang Liluan, Panaon. Southern Leyte. Panaon Island, Southern Leyte. Ikatatlo yun nga pag-landfall niyo. So, bantay gid katatanan. Mayara sang red warning level man.
Agin na pagwa mga kaaksyon, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Biliran, Cebu, Bohol, Siquijor, Negros Oriental, kag diri sa aton sa Negros Occidental. Serious flooding is expected sa mga low-lying areas, sa mga nabuan, kag ang landslides sa nabukid-bukid nga mga lugar. Amo na kaina makakson nga sang pag-meeting ni Governor Bong Lacson dito sa may Kapitolyo Provincial. Ginpanugyan niya temprano pa sa mga local government units nga maghimo na sa ginatuwag nga preemptive evacuation. Di magsilig kita preemptive. I-preempt mo balain ang waay pa matabo ang ginapaabot mga tabo. Naginimo ka ng precautionary measures. Waay pa matabo ina ginakabalakan nga landslide so kung baha dira sa lugar mo, biya ka na da temprano pa, kag digto ka na tener sa mas taas-taas ka lugar, mas hiluway nga lugar. Kung matabo gid man pananglit nga matabo ina, way ka dada, kundi safe ka na. Sa hulaton mo pa, ang matabo ina makakson nga magkaran-karan ka, damo sa mga insidente biya. Nga natabo nga ara na ang baha, bumalik pa sa balaya, dumduman niya ang mga kasapatan niya. Pagbalik ka sa balaya na trap sa sang baha, gabo pang ulan, way to sa makaluwas gid patay gid tao to. Action Oliver, action na Nelson Bet. Action na Nelson na Patinyo, i-check taman sa yes nga area. Ay ara sa samaya area sang San Carlos City mga kaaksyon. Karan nga mga lugar ni sa Negros Occidental apektado ni, no? Although nga may pang mention na ginpaidalom sa signal number 3. Puruti kasangkad kakalapad sang coverage sa ning bagyo ni. Subong pala nga daan humabatsagan tara nga magtamo kita. Dara sa sagwa mga kaaksyon. May time nga nagabagosbos ang hangin nagatupa gid subong ang ulan. Ang ato sa gobyerno provincial may ara sang ginbagwa o nagligad pang adlaw nga advisory pagi sa Governor Bong Lacson nga taran-taran nga mga disaster response center napaidalom sa red alert status. Ang kabarangayan naton, kamo gid ang una da. Nung dangpan sang inyo sa nga mga residente, inyo sa nga mga constituents, dapat i-activate ang barangay emergency response team. Ibubuo tago Raxon Oliver anay ang ato sa nga mga obligasyon da, kaysa ato sa nga pagbanubulik. Ibalaon ta ang report gikan sa Northern Negros, gikan sa Southern Negros kag Central Negros. Ibalaon ta ang sitwasyon dito sa ila sa nga lugar. Di ka mo magalinda kay pagbalik daton, dugang pag isa nga mga sitwasyon sa nagalain-lain nga mga lugar diri sa Negros Occidental. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:18. Action Radio, Bantay Bagyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Sa mabagyohon nga hapon, pasalamatan talang. Aragapon nag-upod sa ato sa mga ka-aksyon sa live stream. Update ka mo diri sa amon kay at least mapabaluta sa publiko kung anong sitwasyon dira sa inyo sa nga lugar. Si Martin Aliling, good afternoon po, Martin Aliling. Salamat. Si Cristo Kuntapay, pray our safe action reports. God bless us all. Salamat gid. Importante ka na pangamuyo subong. Manjo Bierniho ng hapon, Jessa Fabilio de la Cruz, good afternoon. Si Batchmate naton Marlene Grace Bosayong Rimada. So Mark, keep safe. Salamat. Need gid namon mga updates. Salamat gid. Kaya hindi Marlene Grace. Ana Sinoro, mayong hapon. Rochelle Fulgencio Susana. Gamonitor lang kami diri sa may barangay Pandanon. Don Salvador Benedicto. Okay, stay safe. Maulanon nga panahon. Mga ka-aksyon, God bless. Ana Sinoro, Arana. Morales Coelho, Philly Alieza, halong kita. John Ray Lacaron, mayong hapon.
Ray Bayoga, salamat. Jonalyn Ninyal Dick Ripito, mayong hapon. Baskog ang hangin kag nagaulan sa barangay Ayungon, Valladolid. Tamyaw ko kapamati kay Sir Ray Villarosa, Boots Villio, kag Rica Gamilong. And the family, Monitor Action Radio from Jonalyn Ninyal Dick Ripito. Okay. Jamel D. Florendo, mayong hapon, Aksamar. Stay safe. Nora Rind, okay. Tawagan nyo ang mga politiko nyo kung makasarang sila mag-control kag mga pari nyo kay nagapakilala nga halili kuno ni Kristo kay ginahagyat ko sila tanan. Oh. Jonalyn Ninyal Di Kibrito, okay. Salamat. Tamyo head Sunday sa balita namon, Ma'am Rona Hipanago, Valladolid, mayong hapon, from Jonalyn Ninyal Di Crepito. Nora Rinid, okay. Tabasulan nyo ang Mother Nature, kag nadula na ang kaluoy sa mga tao nga mapektuhan. Kay nga ang mga batinggilan, puro politiko. Ang ilautok, ignore ang uhi nga Diyos. Okay. Vincent Herbolario, mayong hapon, signal number 4 sa Southern Leyte. Ginabirada na sila subong sang baskog nga hangin kag ulan. Bao, pray. Homalubin na good afternoon. Naisel Fabol. Mayong hapon ang sumarlon. Ga ulan di sa barangay 12. Ang sumar, halog kita. Arniel Jake. Okay, mayong hapon. Ang sumarlon, monitor halin sa Riyadh, Saudi Arabia. Fernan L. Eric, mayong hapon. Kaakson halong gay saran. Okay, sige. Salamat kita. Melvin Peñafiel. Okay, Jesse Ray Gabin. Monitor sa barangay Kabog. Salamat gid. Ana Sinuro, mga reporters, Action Radio, keep safe. Salamat gid. Nerwin Sakmar, keep safe. Kid kita taran-taran ng mga kaakson. Okay. Salamat. Christine Menyas Villalobos, keep safe. Ang iban nagadobleng ilat sa mga mensahe. Sige lang. Salamat sa padala ng mensahe. Marjorie Penida, halong taran-taran, Action Marlon. Salamat gid. Okay. Sa barangay Lagran Hakulo na Kaluta, halong gid sa Pilar Compound. Habal ni Ana Sinoro. Okay. Habal ni Nora Rainid, kabay pa. Mahangpan ninyo ako. Kag salamat sa inyo pagbasa. Okay. Si Ma'am C. Susan Rojo, mayong hapon, Sir, Monitor Saudi Arabia, halong-halong taran. Okay. Alexa Fuentes, listening and watching. Ara si Ronald Tolosa Armones, mayong hapon. Salamat kid. Marilo Malalay, good afternoon, Sir. Afternoon, Mandri kay ng Arlene Dicena. Salamat kid. Nerwin Sakmar, go. Okay. Alinair Kamiroy, mayong hapon. Amelia Irad, mayong hapon, Sir. Tambayaw ko lang si Adi kag Ayras ang Kanson sa Division. Thank you. Rainier Asombra, mayong hapon, Sir. Escalante Kusog Hangin. Arada si Milay Uligo. JP Hinubata, mayong hapon, barangay Madalagan, Purok Pasinadyahon. Aliyog ko hatag aksyon kay ang Balay Dirig Asigad Suba. Okay. Purok Pasinadyahon, no? Mandalagan ko, no? Damo sang Balay Dara sa Hikad sang Suba. Okay. Sige. Si Alinair Cabiro, mayong hapon. Marilo Malalay, good afternoon. Okay. Si Felipe na Piasa Jr. Mayong hapon ang sumalon. Baskong ulan din sa may bago sali. Oh. Si Freddy Poras, keep safe tanan. Okay. Sige, balikan tayo dugaya kay parang maubos-ubos ta. Thank you. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Alas 5:32, pabalik sa ato sa nga pagpangalagad dari sa special nga edisyon sa nga inyo sa nga palatuntunan. Tuto kita sa gihapon sa sitwasyon sa badamong ang mga lugar dari sa Negros Occidental sa siring Bagyo Odette. From time to time nagapagawa sang panibagong update ang ato sa DOST Pag-asa. Nagabag-o ang pila sa ka mga update ang ginapagawa sa Pag-asa mga kaaksyon. Mayara sa Tropical Cyclone Bulletin number 12 na naging pagwas of 5 p.m. so mga lamang hapon. Aragyapon kadamo sa mga lugar ho nga napay dalom. Subo-subo diri magakson ara sa signal number 4. Kung kakululbaan basta mag-signal number 4 bo. Alas 5:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Sa nga mga hinibalahuntan, anong sitwasyon dira sa may 3rd District sa Negros Occidental, no? Sa residente natin, Talisay, Silay, Victorias, kag Ibi, Magaluna, no? Ang area ni Akson Arlo Tikar. Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Akson Arlo, kamusta ang area mo sa buong place kabin? Yes, Action Mar, may hapon sa tagpalamati sang Action Radio. Anyway, subong sini Action Mar, ang sitwasyon diri sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental, tumandid ka tulom. Ang kalangitan kag nagatulo-tulo ang ulan, although hindi ginman tuman kadamon Action Mar. Pero nagasigi-sigi ang pagtulo sa ulan subong sini. That is why tuga ina isang kadulom sa kahawaan sang 3rd District. So, ang pila naton ka nga kauturan sa 3rd District area Action Mar, ira sa Silay, Talisay, Ibi Magaluna, Victorias, Manatla. When it comes to public Action Mar, nagapinanago subong sini ang mga katawhan. And wala sing nagagawa-gawa base sa ato sini nga nakitaan kayo na durante nga kita nga nag-libot Action Mar sa mga nasambit nga lugar because gusto naton matuled kung may baluan gid ang matudtuod nga sitwasyon sa aton sini nga area of responsibility. Even ang mga salakyan Action Mar private nagabiyahe ini ang iban limitado gid lamang aton makita sa mga kadalanan. Kag may kun nagabiyahe man gid o
lakat, mga salakyan, inabiga bangod nga ti nagahingagaw ini pauli sa ila sinatongdan nga mga area. Ang pila ka mga service liner, pila ka mga bus company, ang pila ka mga bus nga nagabiyahe sa Norte, Action Marlon, dutay lang ang pasahero, na nagkasakay, bangod nga ti sa nasiling ka na kaina, ang mga tao nagapinabilin sa ilang sinitagsa ka mga puluyan, bangwag sang sining bagyo nga ginabubantayan naton nga magalabay diri sa probinsya sa Negros Occidental, especially sa 3rd District nga gin-report na signal number 3 na. So, Action Marlon, Action Arlo? Yes. May ara sang lugar naman diri sa Negros Occidental, nga nalakip niya signal number 4. Tuwa lawagon ta Action Arlo, nakakulubaan ini. Go ahead. Yes, Action Mar, ang Victoria, Silay, Talinsay, base sa info nga ginhatag sa aton sa mga kapulisan ka nasambit nga mga lugar Action Mar, sunod sa ila signal number 3 lang kuno sila, pero ang iba nga mga area dahil sa Negros signal number 4 na. May ara Action Arlo ginpagwa nga bagong update ang pag-asa as of 5 p.m. No, sige lang kay lawagon ta dito para sa mga ka-action Action R, go ahead. Yes, Action Mar, amo ng report na ginhatag sa aton sa NDRRMO, especially dira sa may banwa sang EB Magalona, sang kita padulong kay ina dira, pag nagapakig-angot man kita gani sa ilang chief of police dira sa kay Colonel Eric Doron, akon sa kay Captain Eric Doronilla, no? So, ang mga kapulisan, kasi mga rescue units ang atong area sa district, nakita na ito Action Marlon nga pila ka standby na sa sining mga tinion and ready to rescue na ini sila base man sa aton sa nga pag-interview sa mga kapulisan kaga sa aton man mismo nga naobserbahan sang kita kagina Action Marlon naglibot-libot. So ang pila ka mga kasubaan aton man nga nakita nga nagalubog-lubog ang tubig pero wala pa kita sang nasapuan gid kag na experience nga daw nagtaas lagi ng tubig, nagalubog-lubog lang ini Action Marlon. Action Arlo? Pero yes. May ginpang evacuate na way pa dira sa areas ng 3rd District? Wala pa din man Action Marlon. Pero ang pagina dito, nakita naton nga ready na ang mga kapulisan, ang pila ka mga rescue unit, pila ka mga rescue group, kag pila ka mga kapulisan naton nag-standby na Action Marlon if ever may ara man gid nga mga pagsaka sa tubig sa pila ka mga area sa 3rd District. Ang mga kapulisan base man sa aton sila nga pag kuha sila sa mga statement nga handa gid sila Action Marlon. Handa sila sa sining mga tinion nga mag-reinforce kung may ara gid man Action Marlon. Sige. So, amo ini Action Marlon, ang naobserbahan naton sa aton nga area of responsibility dira sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. So, ginakalipay ta naton pagpahibalo sa aton listening public Action Marlon nga daw na ngayon matawhay pa sa sining mga tinion ang pila ka mga area sa probinsya o kung sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. Observation report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting, mga kasyon, diin ka man sa Pinas, labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Bantay Bagyo. Action Radio, Bantay Bagyo. Salamat Action Arlo Ticar, 3rd District sa Negros Occidental. Base sa Tropical Cyclone na Bulletin number 12. As ginisyo alas 5 ang tak na sabong hapon. May ara sang lugar na diri sa Negros Occidental nga ginpalakip man. Ginlakip man sa signal number 4. Southern portion sang Negros Occidental, La Castellana, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, Himamaylan, Kabankalan, Ilog, Kawayan, Kanduri, Sipalay, kag Banwa sa Ginobaan,
Nalakip ina magkaaksyon sa signal number 4 diri sa Negros Occidental. Ang mga lugar naman na lakip sa signal number 3, ginpaidalom sa signal number 3, northern portion sang Negros Occidental. Ginalikipan sang Calatrava, San Carlos City, Don Salvador Benedicto, Talisay City, Silay City, kag Bacolod lang diri sa Aksyon Radio Bacolod. Nakatatlo ka beses na nga nag-landfall ang Bagyo Odette. Ang Aksyon Radio Bacolod mag-coverage until karon sa kagahon. Why ni untat ang coverage sa Aksyon Radio Bacolod? Dari ka mo tutok kay parang updated ka mo. Sa siring information may kantanan sa kinakabig mga kaaksyon pinakababaskog nga bagyo subong nga tuig 2021. Hindi magatag kumpiyansa, dapat alerto. Balikantang sitwasyon diri sa may syudad sa Bacolod sa Patrol with Action John Diaz. Aksyon Radyo, Bantay Bagyo. Action John, kamusta ang area mo na subong, please come in. Medyo nagulaw ang ulan diri Action Mall area sa Bacolod City Government Center along Circumferential Road. Kung makita naton sa gihapon may mga salakyan pa nga naglambiyong sa palibot ng syudad, iba siguro papauli sila tagsa ka mga pulian. Pero hindi kita magkampante kay aton kalangitan madulom sa gihapon nga nalikupa sa gihapon Action Mall isang panganod nga perti ka dulom ang galom no makabig naton Action Mall. Pero kung aton diri makitaan ang sitwasyon, medyo nagadamo-damo ang ginapaidalom sa preemptive evacuation ilabi na sa area sa Barangay Singkang Airport nga nagsaka na karon 17 as of latest nga update is 17 na gid-action mark ka mga pamilya diri masulusobra na 70 ka mga individual. Ang ara dira subong sa may J.R. Torres Elementary School nga ilang gin-evacuate. Actually nagin-prepare nga daan nga mga food packs ang lokal nga gobyerno sa Bacolod, pero according to Bernadette Montalibano, ang administrative officer sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, may mga additional sila subong nga ginapreparar diri sa annex building. Ari kami digan subong nga gabi sa may annex building sang Bacolod City Government Center kay may mga additional din sila nga preparation action more. Ang mga food packs ari diri nila pang standby tanan and then ipang distribute ini sa tagsa ka mga areas diri gyapon sa may syudad sang Bacolod. Kung aton diri nga makita sa aton nga ginakamtangan, may mga dugang sila nga ginapang plastar and may aray pagid silang i-distribute sa iban nga mga areas. Nagabantay o kung nagamonitor man din sila sa pinakauli nga lakat sang panahon. Sa monitoring direction man, di kita weather forecaster, pero kita naton diri sa may ilang TV screen kalapad no sang sakop sining bagyo base sa range action mar ang bati naton kina mga 480 no something like that siguro no, pero check naton kung may mga officers day karon ang DRRMO. Pero nakuha na to sa statement si Ma'am Bernadette Montalibano sang DRMO yaring pinaka-latest nga update nga ilangan na kuha. Bacolod City, so we are expecting yapon sang mapaskog na hangin kag ang ulan na nag-amat-amat naman pulo kag ang aton nga mga shoreline nga makusog ng mga storm surge. So we are still on the Charlie protocol kag high risk kag yapon ang aton nga City of Bacolod because of that. And since yesterday, active na ang aton nga emergency yesterday, December 15, na-activate na nato ng ating Emergency Operation Center. So, ang ari diri ang central nga operation center ang ating emergency response. And halin kagahapon, we have ang amon nga ang mga team ang mga volunteer groups naka-check in na diri kag na-identify na namo ng amon mga resources na available. And ang aton nga so far ang aton nauna gid kagapon mo nga report nga nangin effect sining Bagyong Odette ang aton mga stranded passengers sa Roro Port. So we have a total of 24 at since yesterday up to today anak sila gina-evacuate sa ECCSD kaya muna ang identify as evacuation area for our strandees. Kag may soup meal naging provide si DSSD kag si DRRMO nag-provide sang hygiene kit kag mga beddings para sa ila. And also
we have identified 409 na ang mga classrooms. Okay. Pre-identified sang DepEd kag sang DSSD kay gincheck anay ang mga classrooms kay ready because consider nato ang COVID pandemic. So ang mga classroom, ang mga schools nga wala na-identified temporary treatment facilities ang COVID amunin sila ang gin-identify naton. So gin-cluster siya into Central, East, kag South cluster kag ining sa Strandis. Karon we have reported as of kanina sang may preemptive evacuation na kita na natabo kanina as of 11 in the morning. Naunagid ang taga-magsungay sa Singkang, Barangay Singkang. Ang Barangay DRRM Committee nila led ni Kapitan Distrito man nag-lead man sang preemptive evacuation dito sa GR Torres Elementary School. Earlier kanina we have 16 individuals consisting of 5 families pero we learned subong laksugan na 15 ka families ang ato dito. And ang earlier nga na-identify nga 4 classrooms daw gindugangan subong. Okay. So, preemptive evacuation aton ina sa nga mekanismo nga ginahimo agud nga ma-mitigate naton ang further damage. Kapin sa kayara sila sa storm surge area. And then also ang aton nga mga low-lying areas, kag ining mga area nga daw pirmi lang ginabalitaan, pirmi nga may gina-rescue sining dalong taytay sa may dira nayon in between sang Takuling kag Alihis pala sa taytay dira sa may purok sila nga puro. Dikot sa Bacolod Memorial. Kay gin kahapon gin instruksyonan gid namo ng amon team nga unahin yung natumadaan si sila nila pirmi lang naton nga ginasukit sa rescue. So si Kapitan man de la Vega mihikos man di preemptive evacuation. So sa nga family siya tong nagalit tupod sa aton DSSD kag identify dugang ang Garcia Elementary School. So they have 16 classrooms we can prepare dito para sa aton nga preemptive evacuation. So kahit naman ang DSSD, on behalf ng DSSD, subong ako sila sa annex building ng NGC kay ang existing na 500 stocks na na-preposition namon subong gitugangan namon gusto packing ko sila subong. And ang tuang ang kay Miss Pasit nga gina-plano nga para mangin mas mahapos ma-establish na lang gitang community kitchen kay food na lang gitang ihatag naton sa ilan hindi na kamagulat ng malutungon kapag sila. So isa na siya sa mga best practice namon diri sa disaster response ng DSSD kay ga-establish na kami na sila naluto. Ma-establish na sila sa community kitchen para mangin mahapos man sa aton nga mga sa mga internally displaced. Aksyon naman si Ma'am Bernadette Montelibano. Subong nga matinion, diri sa may annex building, may nag-aakot diri sa mga food packs, ibang dulong ni Guro, either area sa nga liisan, dumanan, kay pilapit yung mga lugar, nga may mga evacuees o kung may mga apektado nga lugar. Public tani, no? Ay total, may mga na-identify na kita nga daan nga mga hazard-prone areas, no? Amuna silang para sa low-lying areas nga pirmi ginabahaan, sa mga shoreline areas nga may threat of storm surge, kag ang sa mga riverbanks naman, no? Kag sa ang amunang sigad kitay-tay, no? So kabalo kita na kung kadamo sa aton nga magulat pa sang rescue, that is response, hindi na amuna ang ginatinutuyot ni government. That's why may preemptive evacuation. That's why may mga warning ang aton agencies. Agud to mamahandaan na natin nga dana nga aton kaugalingon sa kini nga bagyo. So kung may ara pa dira nag-resist, no? So kinahanglan tani ma-closely coordinate lang kamo because functional ang aton barangay DRRM committee. Sila ang aton first line of defense. So ginalid sila sa aton liga ng mga barangay ni Kapiti Class. Kag I believe they are activated naman subong 61 barangay DRRM committees who will be the front line. So ang aton mga residents, in kaso gidman, please seek support sa mga barangay DRRMCs. Nag-preposition na sila sa ilang pagkaon sa mga rescue equipment. So may mga barangay sa report sa amon na naka-preposition na sila, particularly barangay Tangub, no? Nagpadala sila sa ilang photo documentation that they are prepared. Ang ating mga responders, dira sa ating resources inventory karon, pwede niya natin mag-grab. Aksyon naman si Ma'am Bernadette Montelibano sa liwat sa DRRMO. Karon na, dugangan naton kay sige mga naton nga libot, kay naman istorya kita dito sa Singkang, sa may magsungay, hindi action mar magalin, isa ka manalagat, baladra, hindi isla maghalin sa lugar nila, kay ladri ginakabalakan ang ilang mga preparasyon, mga gamit nila
sa ila dito mismo nga lugar aksyon Mar, no? Kabati ko diri, ipay ko diri may mga statement di sa Ari. Singan to action Mar, no? Ari action Mar. Oh. Ang kadawi pa. Pamalagat dili ano? So mga apat na kadlo sumungay panagat naman. Kaya siguro nga tunggay lula kag kirti kusog hangin. Oo naman ako mga. Oo, way na nagpalawod di ko sumamangod. Kung linggo di ako magpalawod kay perti nga nakabaplos. Oo, kirti pang ulan kato ang tunggal ni magwanta. Amo na nga way gid sila naglakat-lakat. Pero ang mga pasog, ang mga pampot, di kinapasaka nyo kini. Basta mga pastogan. Oo, magbasog nyo na pasaka. Gini namon ang bulitan. Namon tanan. Nga rin tayo subong ginagawa nyo na pasaka. Di kay, ang sa gabi, tubig malapaw na siguro. Oo, di siya mananawon na pasaka. Oo, masaka. Magamo na kita ko, balo dyan. Masaka na tubig yan. Oo, masakog na kayo. Balo dyan magamo na. Oo, malapaw na din balod. Basta magputi-puti ng balod sa unasan. Oo, nagko na kayo balod dyan. Dahil na kayo. Tika mo, hindi na kita mo magpalawod. Hindi nagiging magpalawod niya. Oo. Hindi ka mag-evacuate tayo. Hindi ka magalit. Hindi kami na magalit niya kaya ang gamit na namon na ready sa kwan. Muna tayo. Oo, nagbantayan ng namon. Okay. Di naman ang amon yung mga asawa kag kabataan kung gusto naman makwiton sila yan kung bibili na kami di. Basta may mabantay lang. Oo, may mabantay lang sa amon gamit. Okay. Mga pamuli tayo, may mga balay na nagmay ito ano no? Oo. Delikado, gila kayo niya. Oo, okay. Kung dito lang guys, star, usually ka iban ka ang pailog yet. Oo, kaya iban niya sa ilog. Basta may mabantay lang sangga. Oo. Okay. Mga nakulit tayo? Aksuan mga ba't yan ang isa diri ka mananagat nga tunay sa kaina nga daw hindi kasi maghalin kay tiya bantayan ni giri ko ng iya nga mga pampo kung sa kayan na tanggi naton sila nagay nga gaw gid pang takano nila pang pasaka nila action mars mas mataas nga lugar ini ilang mga pampot dira sa may magsungay no pinakapunta gid ni sang barangay Singkang Airport sudad sang Bacolod. Ang dugang pigkaron mga sitwasyon sa palibot sang syudad sa probinsya sa Negros Occidental kay mamulya kita sa ibang bagyo banwa kag syudad bantiyan sa tamang aksyon diri sa aton padaan sa Gapon nga pangalagad para sa coverage sa Gapon bantay bagyo sa aksyon Radyo Bacolod ining taglibot sa Bacolod Action John Diaz gilagasiling sa tutanang nga mga aksyon sa din kamang bahin sa Pinas laboton ka sa mabalita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo Action Radio, Bantay Bagyo. Action Radio, Bantay Bagyo. Salamat Akson John. Ang na-missing bala nga mangingisda sa Linaon, Baybay, sakop sang Kawayan, nakitaan. Good news kay buhi sila, no? Sige, las 5:53, ini kabahin dala sa aton sa Kalawang sa D3 Bayo. Ang pinakabag-o, garantisado ka epektibo nga pangontra sa kagat. Hashtag account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account kuning isa ka online. Okay, sa nagpadala sa dugang pag-isa nga mensahe niyo sa ato sa nga live stream. Salamat sa mga sa mga information nga ginapadala ninyo diri sitwasyon sa inyo sa nga lugar da. Okay, masaka-saka tadi sa babaw kada kunabo sa mga nagdugang no? Oh, si Freddy Poras, keep safe ko no. Okay, Ritz Marino, ang sumaga monitor kami di sa Tabogon, Sulib gid aksyon tumay kag si Rudy Gaton. Okay. Jamel Del Florendo, araman si Milano Ligo, tamyaw lang niyog, Ma'am Vanessa Mayo, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Jane Kidialag doon, wala Alex Monteza. Jamel D. Florendo, thank you. Felipe Napiesa Jr.,
Mga muyo lang ta nga hindi lang ta mahalitan sa nga ini nga bagyo, wala imposible sa mahal nga Dios. Maghalong kita tanan. God bless you, Axel Marlon. Salamat. Correct, no? Shane Anthony, mayong hapon ng Axel Marlon, watching live, New Jersey. Patamyaw Landa, family Lipanya. God bless. Erwin D. Gonzalez, good afternoon. Monitor lang kami sa may Maaw. Haraman si Sorab Javier. Diding Alohamiento. Mayong hapon ng Sonmar. Pamati lang kami di Barangay Antipulo, Pontevedra, Adlaw Alohamiento family. Axel Marlon, salamat kid sa broadcasting ARB sang maayong gid nga balita. Sa tanan, more power ARB. Salamat. Elvira Gilogo, mayong hapon. Jonalyn Ninyal D. Crepito. Good evening sa tanan nga taga Kiatsichan, Hinigaran. Nagamonitor sila Roger Ninyal, Antonio Ninyal, Norberto Ninyal, Kag sa Kawayan, tamyaw ko si Jeremy Ninyal and family. Elizabeth Malakagamala, keep safe. Salamat kid. Okay. Salamat Elizabeth sa mensahe. Charlie Palma. Ang Barangay Banago Evacuation Center, si is Andres Bonifacio Elementary School. Hamal ni Charlie Palma. Dara sa Andres Bonifacio Elementary School. Rama si Chair Lens Arnaiz, Manuel Jan Ong Grang Kapal. Okay. Sige, babaw. Jory May Sanoy Alohipan, mayang kabiyak sa Marlon, gabaritor lang kami ni sa Isabela. Thank you. Lorna Diligencia, Raman si Jack Morden, Tamiyaw family, Morden. Thank you. Babalik pa tayo Goodbye. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa.
Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station in the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag tapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagkamugin ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Stress Action Radio Philippines Standard Time, damo nga papamangkot sa aton din, no? Kung ano ba lang sunod sa nga Bacolod, aran na lakip Bacolod City sa signal number 3 na, no? Kag sa ibang nga mga lugar pagid sa Negros Occidental, 13 ka mga lugar pagid signal number 4 pagid ya, no? Sakob sa nga Negros Occidental. Ya monitor da si Bik kag Tato Valencia. Aramana si Ikaw Lang kag si Tutu P. Dara sa may area sa Bago City kay Bernard Salhay. Monitor lang sa Pinit Bago City, Baskog manto ang hangin subong. Dari Bacolod City tamo-tamo kog baskog ng hangin do kakulol ba ano? Halong-halong lang ka. Arewa, damo ka pamangkot kung anong lugar mo, no? Ang ininterese ka mga lugar. Gin pa idalom sa signal number 4, number 4. Dari sa mga lugar dari sa Negros Occidental, 5 PM weather bulletin sa Pag-asa. La Castellana, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, Himamaylan, Kabankalan, Ilog, Kawayan, Candonay, Sipalay, Kahinubaan. Ang signal number 3 naman Makaakson, Calatrava, San Carlos, Don Salvador, Benedicto, Silay, Bacolod, Morcia, Bago, Valladolid, Pulo Pandan, La Carlota, kag Banwasang, San Enrique. Aksyon Radio, Bantay, Bagyo. Magasunod na aksyon, Balita F ng edison. Kag mga padayon ining ato sining coverage sa sining Baguio Odette. Pagsunod sa aksyon Farming Line. Pasaka sa aksyon at patrol. Papanao pagid magkaagahon tub-tub wasaga.
Aksyon Balita Evening Edition magasunod na with Aksyon Dale Salazar. Ako naman Aksyon na Marlon Hinubaya, along tatanan. Nakaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kang serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon